Samtang na-record nga volcanic earthquake sa Mount Kanlaon, nagnubo na suno pa sa PHILVOLCS. Mga kabataan, senior citizen, PWD, pati nagabusong prayoridad sa mga evacuation center. Nakatutok Aileen Pedreso. Halin sa 33 ka volcanic earthquakes nga na-record sa Mount Kanlaon kahapon. Nagnubo na ini subong adlaw sa 5 base sa monitoring sa PHILVOLCS. Bangod sa padayon nga pag-ulan kag natipon nga sulfur debris. Lauman sunod sa PHILVOLCS nga maeksperiensyahan sa gihapon ang muddy stream flows sa mga suba malapit sa bulkan. Although inflated pa siya gihapon, pero wala man kita may makita nga abrupt nga change sa trend sa atang nga ground deformation. Samtang hindi maglubo sa Shin ka mga pamilyang ginbakwit ang yara pa sa evacuation center sa La Carlota City. Prayoridad sa gihapon sunod sa LGU ang mga senior citizen, kabataan, PWD, kag nagabusong sa ginapatigayon nga evacuation sa kahangawa nga liwat maglupok ang bulkan. Ganyan kari sa munisipyo sa limo ang vulnerable sector, mga kabataan ng mga tigulang. Pero hindi tanan sila kay kalabanan mga lalaki, mga able-bodied gihapabilin pa sa ilang balay. Samtang sa banwas ng Castellana, Masobra 2,700 na ka mga residente ang gin-evacuate sa LGU. Nagapabilin naman nga suspendido ang klase sa tanan nga level sa banwa bangod sa malain nga tiyempo kag aktibidad sang bulkan. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.